Ginklaro sang Department of Agriculture kung nga indi gilayon nga mabatyagan ang pagnubo sang presyo sang pagkaon na pisar nga may ginapaabot nga oil price rollback sa masunod nga semana. Sunod sa Department of Agriculture nga padayon gihapon nga mabatyagan sa mga consumers ang mataas nga presyo sang karne kag iban pa nga mga balaklon bangod sa epekto sang mataas gihapon nga presyo sang fuel. Sa pila ka mga merkado sa pungsod, yara sa 360 pesos kada kilo ang presyo sang karne sang baboy, samtang nagalabot sa 420 pesos hasta 450 pesos ang liyempo. Dugang pasang ahensya nga sarang makabulig ang rollback sa presyo sang langis, agad na mapunggan ang dalayon nga pagtaas sa presyo sang mga pagkaon. Sa iban pa nga balita sa negosyo, ginalauman nga maganubo ang retail prices sa petroleum products. Sa pinakaunang nga kahigayunan, humalin sang naglupok ang kinagamo sa Middle East. Base sa resulta sang April 6 to 10, 2026, nga mean of Platts Singapore kun mop sa trading kag foreign exchange average ginsiling sang isa ka oil industry search o kon oil industry source nga ang estimated nga rollback sa gatong amo ang masunod. Para sa gasolina, may posibilidad nga maganubo ini sang 1 peso and 50 centavos kada litro sa liwat. Sa gasolina may posibilidad nga magnubo ini sa 1 peso and 50 centavos kada litro. Sa diesel may posibilidad nga magnubo sang 8 pesos and 80 centavos. Tubtob 10 pesos and 80 centavos kada litro. Sa liwat sa diesel, may posibilidad nga magnubo ini sang 8 pesos and 80 centavos, tubtob 10 pesos and 80 centavos kada litro. Ianunsyo sang fuel retailers ang official price adjustments sa Lunes sa gipatuman sa Martes. Ang ginapaabot nga buhin sa pump prices ang kasunod sang duwa ka semana nga ceasefire sa tunga sang United States kag Iran.